Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region, ang amo ni kadulong sa inyo. At yari natin ng mga top stories of the day. Today's May 29, 2026, Biyernes ng adlaw. Most wanted nga persona sa Bilog Negros Island region, naresto sa Silay. Punong barangay, ginreklamo sa ombudsman, kay may karuwasan sa dalan. Negosante patay sa pagpaniro sa mga armado sa Banuasang Tuboso. Bacolod Chicken Inasal Festival, nagbukas na. Kag sa Good Vibes Weekend, mga pita sa tripping ni Romengkag. Ang bulig sang pandayan sa mga mangunguma sa Are You Agreeable? Nataran sa Digicast Negros X. Sa number 10, ang bagyo nga Doming ang yara nakaroon sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Hindi man ini maglandfall sa Pilipinas pero ginapaabot kapabaskugon sini ang habagat kaamo magadalas ang ulan samtang ginapaabot man nga magasugod naman ang ting-ululan sa masunod nga semana. Last 2 sini nga hapon ng tropical storm nga si Doming ang yara na sa 1,140 kilometers east and central Luzon. May kabaskugon ini nga 85 kilometers per hour to 100 kilometers per hour. Kag padayon nga nagagiho sa west-northwestward direction sa 10 kilometers per hour. Gina-forecast sa pag-asa nga hindi ini maglandfall sa Pilipinas. Pero pabaskugon sini ang hangin habagat kag bangod sini maging maulanon ang malapad nga porsyon sang Southern Luzon, Visayas, pati na western side sa Mindanao, nalakip na ang Negros. Sa Domingo tubtub Martes, ginapabot nga mangin maulanon sa western nga side sang Pilipinas. Sa Lunes, ginapaabot nga magwa sa PAR si Doming. Nagapaandam na nga daan ang pag-asa nga pagkatapos ng Doming, posible opisyal na nga magasugod ang maulanon nga panahon. Ang western nga side sang pungsod kung saan manahamtang ang Negros ang mangin maulanon bisan pa mayara sang El Nino. Gani mangin handa sa posible nga pagluntad sang baha o kun landslide. Sa number 9, Bacolod Chicken Inasal Festival, opisyal na nga nagbukas subong adlaw. Opisyal na nga ginbuksan ang 3 ka adlaw nga Bacolod Chicken Inasal Festival 2026 pagi sa isa ka seremonya nga ginhiwat sa Manukan Country sa SM City, Bacolod. Ginahiwat ang festival sa 3 ka dalago nga mall sa syudad. Ginsiling ni Bacolod City Mayor Greg Casataya nga nagpasa na ang syudad sa application para sa UNESCO Creative Cities of Gastronomy for 2027. Gintanyag man sa syudad sa amo nga application ng Bacolod Chicken Inasal nga sulo sa iya sara nga mapapasundayag sa bugos ka kalibutan. Dugang pa niya. Ang mga festival kaangay sini ang makabulig man sa mga vendors sa syudad labi na sa mga tenants sa Manukan Country bakod ini ang isa sa mga nagahatag o nagaganyat sa mga turista. Sa Sabado, las 4 sang hapon, may 7 ka mga barangay nga magapasundayag sa float competition kag festival dance competition sa the Upper East sang Mega World. Sa 2020 o kung sa 2009, giniwat ang pinakauna nga Bacolod Chicken Inasal Festival sa syudad. Muto ang bakoy na nga pagambal ka Bacolod, it's chicken inasal. Mga pagkat chicken inasal, it's Bacolod. It's synonymous to each other. How do you think will this help our Manukan country vendors? Naturalmente, the more activities that we have, that's the reason why we are promoting Bacolod as a sports tourism destination. Okay, the more na magkadto sa Bacolod, better sa aton nga mga vendors, better sa business, better sa aton diri nga nagabaligya sa Manukan country. Sa number 8, masobra sa 3,700 ka mga mangisda kag mga mangunguma ang nagbaton sang ayuda gikan sa gobyerno. Tig 2,325 pesos ang nagbaton sa mga fisher folks kag rice, corn and sugarcane farmers gikan sa Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk Program 2026. Sa kabilugan, masobra sa 8.8 billion pesos ang na-release nga pondo Huwebes, Mayo 28 bilang financial relief sa mga ginakabig vulnerable agricultural producers nga apektado sa nagasaka nga bilisang production
produkto petrolyo kag abono. Pila sa mga mangunguma sa San Carlos City ang nagpabutyag sa ilang pagpasalamat sa bulig nga nabaton. Ang San Carlos City Agriculture Office kag ang Department of Agriculture Negros Island Region amo ang nag-facilitate sa pagpanagtag sa assistance upod ang mga lokal nga mga opisyales. Sa number 7, isa ka Iloy nakuhaan sa may kapin sa 1.3 million pesos ang suspected shabu sa Barangay 2 sa Bacolod City. Nagalibog ang ulo sang isa ka Iloy bangod wala siya sang binlan sang iyang mga kabataan matapos nga madakpan sa bust operation sa Purok Sigay, Barangay 2 sa Bacolod City pasado alas 9 sang gabi, Miyerkules. Ang subject na si alias Ana, 26 anyos, nakuhaan sa katapos sa Police Station 2 sang Inabuluban 200 grams sang suspected shabu nga nagabalor sa 1.3 million pesos. May 3 ka mga kabataan si alias Ana kag tanan mga minor de edad pa. Detained si alias Ana sa Police Station 3 samtang temporaryo nga nagatener sa ilang tupad kabalay ang mga kabataan nakip na ang 3 ka tuig nga bata. Wala naman sa dugang pa nga mga impormasyon ng kapulisan angot sa kung may paryente ang subject kag kung nakapag-angot sila sa social worker para sa kustodiya sang mga kabataan. Sa number 6, isa ka negosyante ang ginpatay sa mga armado sa Banuasang Tuboso. Ang asawa kag napulo ka tuig nga bata sa negosyante ang ginpasulod sa mga armado sa balay antes nila ginpatay sa garahe ang biktima sa sitio Bebang, Barangay General Luna sa Banuasang Tuboso, Negros Occidental, Miyerkules sang gabi. Ang 37 anyos nga negosyante sa kaysaya motorsiklo ang halin sa Tuboso Public Market agud mag-booking sa iya inog pisada nga karne. Sa babatian sang iya bata ang babae nga nag-abot na ang motor sang iya amay. Ganayon ini nga nagwa kag didto ya nakitaan ang 4 ka mga nakabonet nga persona, pila sa ila may mga bitbit nga long firearms. Nagsunod man ang Iloy pagwa sa balay kag didto sila o kun didto nila nasaksingan ang pagbaklid sa biktima. Sila ang ginpabalik sang isa sa mga armado kag ila nabatian ang sunod-sunod na nga lupok sang pusil. Gisiling ni Master Sergeant Eugene Canqui, ang Chief Investigator sa Tuboso PNP. Wala man sang kontra o nakabaton sa pagpamahog ang biktima nga ginalaragway sa iyang mga tupad balay bilang isa ka malipayon kag sunluganon nga tawo. Na-recover sa crime scene ang 3 ka mga empty shells ng caliber 5.56, M16, isa ka slug sang 9mm kag isa ka empty shell sang 9mm. As of now, padulong pa kami sa crime lab ang mga recovered na mga pieces of evidence isa mo ni Pakuan ipa-check sa crime lab or ano ba kasi may mga dating mga nagamit ng mga indication kasi may comparison ba amo na pinapa-check pa namon. Sa number 5, ang kakulang sa classroom sa gyapon na magasugata sa pagbukas sang klase diri sa Negros Occidental. Isa sa mga solusyon sang DepEd amo ang shifting sang mga klase. June 1 to 15 ang enrollment period sa mga pampubliko nga eskwelahan. Suno kay DepEd Negros Occidental Division Superintendent Gladys Amelane Sales, pagkatapos pagid sang enrollment period, kag mapatpod kung ano gid ang kanamuon sang enrollees. Ang DepEd Negros Occidental Division ang ginatapuan sang 19 ka mga banwa sa Negros Occidental. Sa nagligad nga school year, ang DepEd Negros Occidental Division may halos 300,000 ka mga estudyante, dala na diri ang mga gikan sa private schools. Ang kakulang sa classrooms masami nga ginatubang sa mga dalagko nga eskwelahan kaangay sang Negros Occidental High School kag Hinigaran National High School dugang pa niya. May mga kalamidad hindi manigar nga may mga classrooms man nga nagakaguba. Halimbawa na lamang sa pag-igo sang bagyo nga Tino sang Nobyembre kag hindi man ang tanan gilingon mapakaayos ang DepEd gani ang shifting sa klase isa sa mga tika nga ginapatuman bilang sabat. Generally, may excess suno sa iya nga mga manunudlo. Suno kay Sales, importante nga maplastar sa mga principal ang mga loads ng teachers para kung mayara sa mga eskwelahan nga may kulang sang manunudlo, mahatagan man sila. Samtang, sining school year, ginapaabot man ang pagpatuman sang 3 grading period system. Para maka-adapt kami, ano na sila ang mga principal mismo, they will make
solusyon. So, ang isa na dahil nag-shifting. So isa na siya sa ginatanaw nga ipatuman liwat this school year. Mas shifting kay para may face-to-face, kay may ara man nga time nga ara sila nag-asynchronous sila alternative delivery mode sa ilang balay mga amo na. So, bulos-bulos lang. Ang atong total number of learners natin is nearly 300,000. So, as of now, ang aton enrollment nga for the next school year, ongoing pa man tana mo. So, makita tagi na sa next week. So far, ang dako nga challenge diri sa LOHS, sa mga big schools na bala, sa Hinigaran, ang mga big schools naton amo na siyang ka-shifting. So, kung lang tawon ta sa secondary na siya laban. Maghambal ka mga ano man lang, mga 10% ang nag-shifting. Maghambal ka, ma'am. Sa number 4, sa Biyernes sa Marason nga semana ginapaabot nga matapos na ang Election Registration Board hearing. Pagkatapos ini mahibaluan na ang final nga numero kung pila ang mga botante sa Negros Occidental. Sunod sa kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria, ang Bacolod City man lamang ang mayara sang nabaton nga opposition kung sa diin gina-question sa mga nagareklamo ang residency sang 42 ka mga nagparehistro. Sunod kay Ananoria, ginapaabot na nga ma-resolve ini sa amuman nga semana. June 1 ang schedule sang ERB hearing. Sa tunga-tunga sang bulan sang Hunyo, mag-aabot sa Negros Occidental ng Election Barangay Affairs Department o kung IBAD. Ilang nga iga-check ang project of precinct para sa barangay kag SK elections. Nagalaw mong COMELEC nga malampuwasan ang kadamuon sang registered voters karon ang registered voters sa 2025 elections. Ang Negros Occidental ang kabahin sa mga vote-rich provinces sa bilog nga pungsod. Within the week na dapat pag after ERB hearing, mga pila na ka-days ang ERB hearing sa Bacolod, by Friday may desisyon na sila kung nag-grant or wala. Makadto di ang EBAD sa June 20, mga end of mga middle of June, may number na ta kung pila aton nga registered voters para sa election. Sa number 3, mga illegal structures ang liwat na naman nga ginpangguba sa City Legal Office sa Barangay 1 sa Bacolod City. May report sa Richard Caballero. Ginpangguba sang katapo sang City Legal Office ang napulo ka mga illegal structures nga nagalaksam na sa dalan sa Barangay 1 sa Bacolod City, Kaina. Nakakas na sadto ang ini nga mga illegal structure sa kilid sang dalan. Apang liwat naman nga nagbinalik. Biyente ka mga structures nga nagalapaw sa dalan ang ginhatagan sang CLO sang notice. Apang katunga lamang sa ila ang nagsunod. Gani, kaina liwat sila nga ginbalikan para liwat naman nga kakson. Kadwa na ni na notice, may final notice ang last 2 weeks ago. That is why nga ibang gani naka-clear na. Ang ibang diyo, kita mo ginguba na gani. May arang dyan nga naguba na, na-clear na, nagbalik ya. That's why nga ari naman kita diri para naman sa another clearing operation. Ang ini nga fishbowl stall ni Jinky Calatrava, hana na kuntani nga ikarga sang CLO, apang bangod sa pangabay sini, ginbit-bit na lang ini pahigad sa dalan. Suno sa iya, wala siya makahibalo nga hindi gali pwede magbutang sang baligyaan sa among bahin sang dalan. Prefer mo gid sa dalan. Oo, kay ari di tanan ng tao galalabay kung tidireki diyan kuan niya kagda sundaan makita ka diyan kabay kay dito sang butok ginato yung mong butok lang man nato tiway kay gustuhan. Illegal ang pagbutang sang permanent structure sa sidewalks. Bangod wala na sa mga maagyan ang mga pedestrians. Apang hindi lang mga illegal structure ang ginawanan sang CLO. Sa ini nga operasyon, may pilaman ka motorsiklo ang gimpangdala na lang sa BTTMD bangod nagabalabag ini sa kilid sang dalan. Samtang ang iba naman nga mga wala sang dokumento ang gipangatagan na sa violation tickets. Sa record sang BTTMD, kapin sa Siena ka mga kolorom nga motorsiklo ang ila nadakpan. Ang gina-request ko sa kolorom, kapit sa mga tricycle, kung nagit ka mo sa inyo prangkisa, i-update nyo. Wala nyo na-update, kolorom ang magyapon. Kasi siyempre, why nyo na-update yung papeles, hindi man pwede. Ikaduwa, ang sa aton mga e-bikes, igambal sila kuno, hindi sa kakuha sang permits. Actually, kung e-bikes ka, kinanglan mo gidya, magkuha ka business permit, kinegosyo na mo, ang ginadakop namon, ang mga nagapasaka.
Okay? Matapos nga matinluan na ang dalan, obligasyon na sa barangay ang pag-maintenar sini. Amog gani nga nagapangabay ang punong barangay sa iya mga pumuluyo nga magkooperar agud mangin matawhay na ang dalan. Ako niya ginayo sa pumuluyo nga bululigay tani, no? Buligan namon sila, mabulig man sila sa amon nga sa pagpainchindi sa mo. Kulang na ni sila to sa pagpainchindi man mo. Amo mo lang niya nga ako nga mainchindihan tani nila. Kung ano ang natawag nga illegal structure nga ara sa dalan. Nagapadayon ang clearing operations ng CLO sa iban pa nga mga barangay sa Bacolod. Richard Caballero para sa Digicast Negros. Sa number 2, isa ka punong barangay sa Bacolod City, ginreklamo sa ombudsman bangod mayara siya sang karuwasan mismo sa dalan. Grave misconduct ang kaso administratibo samtang paglapas sa Republic Act 1319 ukon Anti-Graft and Corrupt Practices Act naman ang criminal case higit pasaka sa syudad sa Bacolod bato kay Barangay 16 punong Barangay Jason Ligaya. Ini matapos nga wala nagsunod ang punong barangay nga ipabilin ang katinlo kag kahilway sa sidewalk sa Palangka Road sakop sang iya nga barangay. Ginsiling ni City Legal Officer Attorney Carol Joseph Chu nga matapos nila na-clear ang dalan, nagbinalik na naman ang mga illegal structure. Ilabi na, ang isa ka vendo car wash nga yara na mismo sa dalan. Sandig sila investigasyon, si Ligaya man mismo ang tag-iya sa mga vendor o vendo car wash. Rason nga ila nagipasaka ang kaso sa Office of the Ombudsman. Si Ligaya ang nanging pinakauna nga punong barangay sa Bacolod nga nakasuan bangod sa among nga rason sa idalom sang administrasyon ni Mayor Greg Gasataya. Dugang panitso, ang iningahitabo ang isa ka mensahe para sa tanan nga mga punong barangay sa syudad na sila mismo ang kinahanglan nga magdisiplina sa ilang mga pumuluyo. Sa isa ka interview sa radyo, gin-question sang punong barangay kung nga siya lang ang ginapainitan sa syudad kay kadamo man puno sang obstruction sa mga dalanon sa Bacolod. Sports Kapitan this is a clear message sa tanan no. Sa Villamonte may gitagaan man tada sa post demolition report sa 27 sa damo kita kapitan nga ginaayo ang kooperasyon kag pagbulig sa aton City Legal Office. Kaya hindi man tadamo ang aton personal, hindi man damo mo tigayo kita sila nga buligan ta nila. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, most wanted nga persona sa bilog nga Negros Island region nga may kaangtanan sa natabo nga pagpaniro sa Silay City sadtong adlaw sang eleksyon, arestado. Gindakop sa kapulisan ang ginakabig nga number 1 most wanted person sa bilog nga Negros Island region sa ginpatigayon nga manhunt operation sa Purokpaho, Barangay Rizal, Silay City, Negros Occidental, Huwebes nga adlaw. Ang akusado ginkilala kay alias Clar, 43 anyos kag residente sa Barangay Robles sa Banwa sa Castellana, Negros Occidental. Ang operation na ginupdan sa Silay City PNP kag Negros Occidental Police Provincial Office pinaagi sa warrants of arrest para sa 6 counts sang frustrated murder kag 2 counts sang attempted murder. Ang akusado, kaupod ang isa pagid ka persona ang ginaligar kaalyado sang isa ka partido kag nakaengkwentro nila ang tagapiyakman nga partido sadtong election period. Ang baysay nagresulta sa pagpaniro kung sa diin 2 ka mga persona ang napatay kag 8 ang nasamaran. 3 ka mga persona lakip na si alias Clar kag ang barangay kapitan sang lantad sa Silay nga si Arnie Benedicto ang gipasakaan sang kaso angot sa nagluntad nga shooting incident. Si Benedicto nga nagpositibo sa paraffin test kag amo ang ginatudlo nga primary suspect ang yara sa gihapon sa custody sang Criminal Investigation and Detection Group NIR. Ang isa pagid ka suspect nga si alias Joseph, 32 anyos, ang nadakpa naman sadtong Abril kag may piyansa nga 1.44 million pesos ang ginakabig nga number 2 most wanted sa city level. Kag yan naman ang pagpabalon anay namon sa inyo nga pang-good vibes sa nga weekend. Gaamat-amat na tugnaw ang panahon.
Nagamat-amat na buang ulan. Ano ba lang namin himuon? Di bala ka namin magkape-kape, mag-relax-relax, kung yara ka sa matahong matawhay nga lugar. Plus points pagid ko ng imo kapihan. Mayara sang swimming pool para sa mga kabataan. Ini naman ang katuanta buwas Sabado sa tripping ni Ruming. Kag sa Are You Agreeable naman sa Sunday, ato naman istoryahon ang isa ka grupo sa mga farmers nga nakabenepisyo sa ginatawag nga pandayan. Pinaagi sa sini nga pandayan, hindi na sila kinahanglan maggasto kung may maguba sa ilang mga tools o kung sa ilang mga equipment. Kay sila mismo nga mga farmers ang nagakaayo sini. Ang ilan naman istorya sa Sunday sa Are You Agreeable? Shout out anay sa aton nga live viewers. Subong hapon si Ma'am Chona Evangelista Carredo. Mayang hapon Digicast Negros watching from Singapore. Mayang hapon sa imo dira ma'am si Jessery Garucha Hibero. Mayang hapon kay Digicast Sir Roming kag sa tanan nga staff sa Digicast Negros. Sir, please shout out kay Toto Sean Maxine. Toto Sean Maxine, nagapamati ka. Kag si Inday Cotton. Shout out sa inyo. Salamat gid. God bless. Si Chona Pagran, mayang hapon Negros watching from Kuwait si ma'am. Si Gerardo Marquez, mayang hapon Digicast Negros. Happy viewing lang sa taga Negros Island region. Si Jocelyn Loquero, mayang hapon Digicast team. Have a safe weekend sa tanan-tanan. Sa imo man ma'am Jocelyn. Si John Randolph Rubin, thanks for the greetings Digicast Negros. Si Mirna Garrido Clavel, good PM Digicast NIR watching from Bacolod City. Si Rosemary Buliasco, good evening po Digicast. May pelikula po ng Hong Kong movies at Filipino action movie na classic po. Thank you po for the love. Okay. Si Lloyd Navales, good PM. Kadijika sa Roming Subaldo, happy trip pa. Thank you, good. Thank you, good. Although, hindi maglandfall no, ang bagyo na si Doming sa Pilipinas, pero expect natin nga pinabangod sang bagyo, i-enhance mabaskugo niya ang habagat nga amo ang mag-uudala sang ulan sa majority dako nga porsyon sang Visayas. So expect natin nga posible mangin maulanon ang panahon diri sa aton sa Negros starting Sunday until Tuesday. Kagabi itong top 10 ng mga balita sa Negros Island region subong adlaw. Tubtub sa Lunes, ako si Romeo Subaldo. Have a safe weekend.